Grupo sa mga negosyante sa Western Visayas ginakablakan ang epekto sang 110 pesos nga saka sa sweldo sa mga magagmay nga negosyante. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa tatlo ka public forum ngayon patigayon, nagapamalabag na ang grupo sa mga negosyante sa Western Visayas sa ginaduso nga 750 pesos across the board minimum wage sa rehiyon. Ang ilang ginakablakan, amat-amat pa lang nga nagabawi ang mga negosyante sa halis ng pandemya. Ang kadamaan, lubong pa sa utang. Sa ginpagwa nga wage orders ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kun RTWPB 6, 55 pesos nga saka sa ina daw nga sweldo ang ginapurbahan sa mga non-agricultural, industrial kag commercial business nga may masobra sa napulo ka empleyado. Ang mas ginakablakan sa mga negosyante, ang 110 pesos nga saka sa sweldo o kun 420 pesos per day sa mga may manubo sa napulo ka mga mamumugon o kun micro-business nga nagabugo sa masobra 90% sa mga negosyo sa rehiyon. After 2 years in hiatus, you cannot recover on the first day of the third year. Hindi lang the first 2 quarters. Let's talk on the third quarter. We'll be able to recover. Impilit gid nila. Pag ng timing, durable pa ang amount of increase. Dugang ni Carbon, wrong timing ang saka sweldo. Bangod wala sang kaayuhan nga natabo sa mga negosyante sa unang duha ka quarters ang tuig. So, hindi may kintihan. So, the small ones nga wala naganik capital, they're asking them to pay more, 110. At so, ang dalag, 55, half lang. Ang in Manila, 33 pa lang gani. Yes. Ang tiglawas ng probinsya sa wage board, ang desmayado man sa magamay nga dugang sa sweldo. Apang pisal sini hindi na kuno sila maghingyo sang dugang. Agod, madasig na nga ma-implementar. Hindi naman lang ko, Adrian, magsali. Upos, kaya kung mag-upos, sa kadugay pa na mo. The stall, no, the benefits for the workers. Matapos, ginpasa sa National Wages and Productivity Commission ang wage order para ma-review, ikapatuman ang wage increase matapos ang 15 dias nga publication. Ang mensahe ko sa lahat ng manggagawa, ang sabi nga nila ay habang may buhay, may pag-asa. May pag-asa po ang darating. O Kisilyo, Adrian Priatos, Western Visayas.